Department of the Interior and Local Government Secretary nagpahayag nga i-abolish ang Sangguniang Kabataan. Pila kay SK Chairman kag Kabataan, hindi pabor sa plano. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok. Sa budget hearing sa House of Representatives, ginsuwestiyon ni Department of the Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla ang pag-abolish sa Sangguniang Kabataan. Gintumod nga rason ni Remulla amo ang naganubo nga partisipasyon sa kabataan sa mga hilikoton kag ang nagabaskog nga kontrol sa mga punong barangay. Si Jorela nga SK Chairman sa Pavia nagapamatok na dulaon ng SK. Ining kuno ang palaagya na nga mapamatian ang pamatanon. It serves as a platform for us to help our fellow youth to raise their voices, to address the pressing needs of the youth and to address the community issues. So if we abolish ang SK, it's like taking us the power or taking us the right. Bisan ng SK Federation President sa Iloilo City, hindi man pabora sa ginaduso ni Remulla. Amo man siniyang pananawan sang iban nga pamatanon. We would like to call on, why not? We rather call other agencies like NYC and DILG to really strengthen ang aton nga mga measurements and obligations sa mga sangguniang kabataan para mas maging productive kag mas maging ma-apply gid nila ang ila na mga ulubrahon. Kay damo sila activity lang nga gina-propose sa aton nga barangay mo nga dapat hindi gid pagdulaon ang SK sa aton nga barangay. Apang may nagapabor naman sa pagdula sa SK. Ang pondo para diri mas maayos suno kay Nanay Nelida nga ibulig na lang sa mga pigado. Na may ganit mura ang SK. May kapitan mga amay SK pa. Ano ra ni nagadugang para sa budget. Saka ang budget gamay man lang ginahimo nang dadason hanggang ang buon. Suno sa isa ka eksperto, hindi kinahanglan nga i-abolish ang SK kung ang sistema ang hindi epektibo ang maobra sang gobyerno among paghimo sa mga bag-ong alayi agud makayo kag mapasanyog ini. So dapat sigihon niya ang youth representation kag i-modify o i-enhance o i-limit kung ano man ang daw matyaga naton nga ginabusuhan sa una. So we learn from the past but we never give up on the youth because ang youth is the hope of our fatherland. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.